Attorney, how are you? Maing aga. Ngayong aga. Salamat gid sa time. Ma'am, number one, ano na ang mga preparation naton by 10 days more to go, ma-start ng aton sining voters registration, attorney? Well, ang aton nga ginapreparahan gid man sa subong ang aton nga registration. Actually, nagapangayo man kita nung bulig sa LGU naton regarding sa mga kinahanglan naton ang mga like mga tables, mga railings naton na kinahanglanon para sa registration. We are expecting on the first day, mas medyo madamo-damo kaya mo manggid na ang usual, no? Nagakatabo once mag-resume ang aton registration. Okay. Pero ma'am, why pa kita no kundi ang usual ka kalanabo nga may ara kita sa mga satellite registration and daw mas nami kag komportable sa mga nagaparehistro kung nara sa mall. Pero ang pag-umpisa sini ang kick-off kung ang start sini dira ginanay sa office nyo. Yes, ang start ng registration naton subong ara lang anay sa opisina. And then ang aton Fridays kag Saturdays naton aton ginatigana, gina-reserve naton para sa mga satellite registration naton sa mga barangay. Okay. At kung tanawon sa Balaction Art, kung bilog na gitodo ang gwasa na ma-mall kita, ma-transfer kita sa mall, kabudlay man no, para sa aton mga opisina, man nga mga ulo brown, kaya hindi man lang registration ng aton nga ginaubra. There are mga reports na kinanglan naton nga mga documents ara sa opisina naton. So medyo mabudlay-budlay man para sa ato ng all the throughout the registration nga wala sa opisina. Yes, ang mga mall correct. registration naton, pati gayon naton towards siguro the end na lang sa aton nga registration period. Mga September na siya siguro mo na. Mga August siguro. August. September ni siya matapos, ma'am, no? Yes, sa September 30. Okay. Pero by the way, may lang gani kay siling ko ang pag-start sini na timing man nga ginpauntat dito sa National Naton Commission ang pagbaton niyo pa sang mga pirma parte sa People's Initiative siling ko tani nagdurubli kag nagtururupol ang trabaho niyo. May ara gid siguro nga isa nga i-give up no kung may ara kita nga verification sa mga signatures. Siguro ang dako ang possibility nga ma-suspend naman ang registration. Correct. Kasi isa ka ginagamit nato no ang gamiton naton sa registration nga mga equipment amo man ang gamiton naton sa verification ng signatures. Yes. Tuod na. Oo, kay te makon mo. Ang makulod gani last time to the 69,000 nadugangan pa to siya, attorney. Wala kita nadugang na nga na-receive nga mga signatures. Okay. So, subong, since nga status quo ay naginaiya subong sang batunon ka mo, at least nagluligwa na. Pero by the way, atong mga nabaton yung signatories, ginatag na to ya sa provincial office. Ang mga signature sheets, ang mga OEOs, meaning ang mga officers sa mga election officers, parehas sa aton, kita ang nagatago sa mga documents. Wala iya sa provincial office. So, balidra na siya, mapabilin sa inyo until such time nga may ara naman instruction coming from the national amo na nga ang sa mga verification process. Yes, correct, Action Act. I see. So, ang importante subong kayo daw ay pamani tinimok-timok kung anong plano registration kita anay nanong mga dapat preparahan nga daan kay siling ko sa first week basi damo ton magkaladto pero kulang-kulang mga dokumento, attorney. Yes, actually kadamo nagid sang nagakaladto no sa opisina sa Subong naga-inquire sa mga mapa rehistro sa nagatuyo usual no amo ginilang niya ang basic nga ginapangita sang COMELEC no valid the government issued ID nakabutang dira ang iyang address sa Bacolod kung diin siya naga-start. Okay. Kung wala siya sang address ang iya may mga may mga IDs kita nga wala sang mga address dira. Pwede sila makadugang mga documents na mga bills sa kuryente sa tubig para makakita nga dira sila nag-isa sa ina nga lugar. For those nga mga 18, 19 years old, nag-additional kita nung lalapot sang valid ID,
may birth certificate sila or baptismal certificate nga pagkadalon para ma-establish ang ilang nga date of birth, except ang dalon nila is ang ilang passport, ang ilang national ID. Hindi na kita kinahanglan pangita sa ila pa nga mga birth certificate. For those naman nga mga mapa-change status, no, from single to married, no, marriage certificate man ang ating ginapangita nga additional document. Aside from the registration naton sa tanan nga types of application batuno naton. Okay. Sa pagbukas liwat sang voters registration sa COMELEC, may ara kita gihapon nga online, no, application for reactivation. So kung ikaw wala ka nakaboto duha ka eleksyon, nadula ang imo ka ngalan, deactivate sang COMELEC, pwede ikaw maya maka-apply, hindi ka na magkadto sa opisina, apply ka na lang niya, padala mong imo nga gin-accomplish nga application form, email sa official nga email sa Bacolod, that's bacolodcity@comelec.gov.ph, and ma-attach man sang ID para sa makita naton nga sila gitna, no, and then mahulat lang sila kay acknowledge na sang opisina kag-schedule ang ilang online nga interview. I see. Namin guro da, kung may mga palamangkutanon kamo, kadto kamo sa office na sang COMELEC. Starting February 12 ma-start, pero subong pwede na kamo kabisita, ma'am, no? Kung may ara kamo mga concern. Yes, anytime gid, no, pwede gid sila yung makabisita sa opisina, kamamangkot sa mga kinahanglano nila. Kag mas maayo man action art para gusto nila dire-diretso sila ang ilang oras hindi maawat sa pag-fill up sa mga formas, pwede gid nila ma-download ang registration form, no, sa COMELEC website, www.comelec.gov.ph. Make sure nila back to back na siya ang pag-print long size nga bond paper. Isa lang kakopya sa subong nga aton nga gina-require nga silapan sa aton nga mga aplikante. I see. Sige, so anyway, attorney, salamat gid, no, kung may ara pagid sa mga additional nga mga memo sa ulihi kag pwede naton ipabalo sa publiko. Feel free nga maging partner ang Action Radio Bacolod para sa inyo sining nga mga information campaign. Salamat gid, attorney. Salamat gid nga madamo mayong aga. Action Hotline. Ang COMELEC election officer sa Bacolod City, Attorney Katrina Trinio Canya. So hindi ka mo magkalipat starting February 12. Kadto ka mo dira tanan-tanan nga mga application, transfer of registration, new registration. Importante nga may ara ka mo sa mga dokumento na nga daan nga bitbit kung magkadto ka mo. No? Ang gina-expect nga sa first week, ang registration ara lang na sa COMELEC, no? Nga opisina. Kay ang plano ni attorney, ang strategy diri nga matabo siguro silingya mga August na sa mall magapatigayon sang voters registration. Kung sa mall medyo damo-damo nagkag medyo matulutawhay ang bisan ikaw nga nagaparehistro, bugnaw mo, air condition saya. Tidra sa COMELEC kabalo naman kita sa opisina na kapin pa mag-inulan, mabaha na dang sa ubos. Amo na gani nga ang COMELEC nga expect man nga kuntani may ara na sang opisina sila masayluhan nga hindi bala sila maghalaga pang dagnas kung may ara sang madamol nga pagtupa sang ulan. By the way, why naman additional, no? After nga ginpagwa sang COMELEC sa nasyonal, nga hindi na pwede nga maghimo pa ang magbaton pa ang COMELEC sang sining People's Initiative, di daw kuan na subong, no? Why na gid man so far sila sang trabaho dira kay